daw, kibot. Iyo? Nakibot ko pag ano ni mo, ba't ko paghambal mo nga amo na, natag na ko na ano. Gusto ko ng kanlaon. December 9, 2024, gintublag ang tanan sa hinali nga paglupok sa bulkan Kanlaon. Matapos ang halos 1 ka oras, nagsugod ang ashfall. Las 4:30 sang hapon, ang ini nga karsada pasaka sa Bangga Mining sa Maaw sa Bago City, napuno kaabo. Dugay-dugay, ang tanan nga salakyan nga masugatan halin sa Maaw, nabulit naman sang abo. Sunod-sunod nga nagdilabay ang mga salakyan sang CDRRMO pasaka sa Maaw. Nagapugati ang dalan bangod sang abo. Nagainaso lang ang yabok kung malabyan sang salakyan. Nagsuksok na sang mask ang mga pumuluyo. Kutob sa mga motorista nga nagadulhog halin sa Barangay Maaw, nagpundo na sa higad sang dalan para tinluan ang ilang mga windshield kahit natabunan sang abo. Di ka palin, sir? Maaw, grabe to. Sir, di na lin, maaw man? Oo. Pertit, grabe to. Ang tricycle kag mga cooler sa manong isda nga si Bubot napuno man sang abo. Mabalik sa saka sa Barangay Maaw, pangitao niya ang iautod nga nagalibod man sang isda didto. Taga-diin ka kita taginigaran? Hindi, naka-cruising lang ruta, pag-astro. Pagitaon mo na mangod mo para papanaugon. Papuliw na din. Papuliw yun. Nga rin di sao? Naglipolis na. Naglibot man. So ginapangita mo sa subong. Sa merkado sang Maaw, nagputi ang dalan. Mansig-mansig na panilo sa ilang mga tricycle ang mga driver. Bisan kuno diri sa Maaw proper, nabatsagan ang kabaskog sang lupok sang Kanlaon. May upod pa nga mga bato ang ginbuga nga abo sang bulkan. Hindi, pag-abot ko to, dugay na pula na ano. Nagpula na, asphalt na. May upod-upod nga batong nga gagmay? Ay, bato, mga bato. Istorya sang siningang mga estudyante, iba nila nga mga classmates nagkalalipungan sang kulba. Nang di kulbaan sila guro sa paglupok, ilang reaksyon, nagkalalipong siya, iba nagkalahapon. Sa La Castellana proper, wala sang ashfall. Sa guwa sa munisipyo, nagaplastar ang mga truck kag rescue vehicle nga kargahan sa mga evacuees. Ang iban, ginpahulam sang iban nga mga LGU. Sa La Carlota City proper, wala man sang ashfall pero may mga barangay nga apektado. Ang gym sang La Carlota City College Cubay Campus napuno sang evacuees gikan sa Barangay Yubo. Daw nagbalik lang sa pandemic, may mga kabataan nga naka-mask kag naka-face shield. Istorya sang Iloy nga si Sara Estanda, madamol katama ang abo nga nagtupa sa ilang barangay. Pwede mahakop. Pensar niya anay, buga lang ang naglupok. Ulihin niya na lang ng talupangdan nga bulkan na gali. Sa ibang nga lugar sa mga sityo, Batakon, ginaamo na kami nilayaw. Ginahakop? Hakop na. Ang abo? Umura kadamol? Kasi nahakop na Ang iban nga yara sa evacuation, napuno pa sa mga abo ang tiil. Wala na makapanghugas kaya naghingagaw silo sa evacuation center. Pasado las 8 sang gabi, nagasige pa inabot ang mga evacuees. Sa Barangay Mailom sa Bago City, mga lineman na lang sa Negros Power ang makita sa dalan. Wala na sang tawo. Bungod sa paglupok sa bulkan, apektado ang supply sang kuryente. Nagahingagaw sila pangita sang problema para mabalik ang kuryente. December 10, 2024, alas 5:30 sang aga. Nagasigi bugas ang steam ang bulkan. Kitaon pa ini sa Barangay Araal sa La Carlota City. Sang nagsanag na, nakit-an na ang itsura sa palibot sa gwa sang DNR nga opisina sa Gintubdan. Ang mga tanom sa palibot nga bag-o lang naka-recover gikan sa eruption sa bulkan sang Hunyo, liwat na naman nga natabunan sang abo. Daw nangin ghost town ang area.
Mga kalalakinan lang ang nabilin. Ang alagyan pakadto sa may kilala nga Gintubdan Spring, puno man sang abo. Ini ang source ng tubig sa pila ka mga barangay sa La Carlota City. Amo man ang mga atop sa mga balay kag cottages. Ang mismo nga spring, amo na lang ang may kolor. Tanan sa palibot, daw nangin black and white nga litrato. Gikan sa ibabaw, makita ang tanan nga mga balay kag puno sang kahoy nga natabunan sang abo. Pati ang tiilan sang bulkan, natabunan sang abo. Ang sadtuan ay green, nangin color gray. Sa sini nga drone shot, makita nga gray ang palibot magluwas na lamang sa balay ni Ronnie Sumugat, isa sa mga guide sa trekking. Nabasyahan niya na sang tubig ang ilang nga atop. Kung malawigan abi, nagakatuktukan ang scene nga nagaamat-amat pudpud. Ang ini nga scene, wala pa gani maislan humalin sa nagabuk sang June nga paglupok sa bulkan, liwat na naman nga natabunan sang abo. Ang iban, bag-o lang maislan, may mga abo na naman liwat. Liwat na naman nga ginsirado sa mga turista ang Gintubdan. Peak season kung tani kung bulan sang Disyembre. Kaginadagsa sa mga bisita pero liwat nga ginsirado. Wala na naman sir Bag-down na naman din tourism diri sa aman. Turismo din. Kung magambal ka December sa diri nga lugar, magambal ka December, peak season? Peak season siya. Kag alos every labi ng gising mga siyempre wala na klase. Alos every day din damo di bisita. Damo guys, subong why naman balang hasta naman sanon. Sa barangay Ilihan sa Bago City, ang mga tubo napuno sang abo. Ang mga pananom nga mga utan sang kooperatiba sang barangay natabunan sang abo. Nakaibalo sila nga sa pila lang kaadlaw magkalalaya na ini. Pati supply sang tubig wala anay ginpaimnan. Tungod nga nag-impact ang aton nga duta, butsilingon may base kung may metal nga nag-evaporate kung nag-upod sa tubig. Kit hindi ta klaro ang dalom sa duta. May mga metallic ko siya composite o composting. Sa La Castellana, wala sang asphalt pero ginakinahanglan nga evacuate ang malapit sa 10,000 ka mga pumuluyo nga nasulod sa 6 km nga danger zone. Ang ginakakulbaan nga basi magbunok ang ulan kag magtugas ang lahar flow. Ginbato na sang sini nga mga pumuluyo nga sa evacuation site na sila magapaskwa kag bag-ong tuig. Mas maayo na lang kuno nga safe sila sa tion sang Paskwa. Kung diri ka mo mag-Christmas, okay lang sa imo? Depende lang na sir. Pero kung wala ka mo na balon ka mga diri ka mo anay, okay na lang? Okay na lang sir, basta safe lang kami. Sa La Castellana, gin-cancel ang mga aktibidad sa Paskwa, pati ang pista sang Banwa. Ginakasakuan sang LGU ang preparasyon sa Paskwa kag bagong tuig para sa mga evacuees sa evacuation centers. Siyempre, even though wala tayong mga sobrang na celebration, but then we're here sa evacuation centers na safe at saka secured, makakain lang. So maybe gawa natin ng paraan how to make them happy during the Christmas celebration. Bangod sa ulan, may mud flow nga ginreport sa Moises Padilla, amuman sa La Castellana. Ang tubig sa taytay sa bato sa barangay Kabakungan sa La Castellana nangin color gray. Diri man nagahalin ang tubig pakadto sa irigasyon para sa mga humayan. Gin-divert anay ang tubig kamay upod nga abo. Ang kilala nga Baji-Baji Falls nangin amo na siniyang itsura. Gray ang nagahulog nga tubig, gray naman ang palibot. Ginsiraan ay inigikan sa mga turista. Nagpaskwa kag nagbagong tuig sa mga evacuation centers ang may kapin sa 10,000 ka pumuluyo. Kalabanan sa ila sa La Castellana, ang iban sa Canlaon City, sa Bago City kag La Carlota. Sa La Carlota, isa sa mga evacuees si Larry Marcelino, taga Barangay Araal. Gin pa kamaayo nila nga magrenta na lamang sa balay sa Barangay Araal proper kay may masakit ang iyang misis. Hindi na bago para kay Larry ang among sining nga sitwasyon. Isa siya sa mga survivors ng paglupok sa bulkan Canlaon sa August 10, 1996 kung sa diin 3 ang nagkalamatay. Isa ka British national kag 2 ka mga Pinoy. Isa siya sa 2 ka mga guide nga nagupod sa mga Belgian national kag mountaineering group nga taga Bacolod. Nakapa-crater pa sila sang bulkan. Sang nagapanaog na sila, may nasugatan pagid sila nga isa ka grupo nga may upod nga 2 ka mga British nationals. Mga tunga sang kilometro gikan sa crater pa lang, may nabatian na sila nga sirit kag insundan sang lupok kag nagniragamak na. Gan pag lupok ya una tunta ko so nagniragamak sila yun. Yan do firecracker lang nga nagniragamak. Sa mga kaupdanan nyo,
may pinaguan ka mo? Wala kang pala naguan? Ay na buhay sa managuan da kaya nung damo lusrak kung sa so may mga gali lang ito kung isa makatubong nga sa gali. Do ti kung magtuong nga sa gali kung suyo mo ng gali dito na sa Manawag sa Margaha. Dito ang among nga trail ya rin sa open gid na open trail gid siya. Lusrak na. Sa sininga litrato, makita pa nga nagadalagan sila. Kuha ini sang isa ka British national. Si Larry ang yara sa kilid nga nagadalagan. So gaano ka na da, sir? Gadalaga na, sir. Gadalaga ni kamot mo nang gagwa. Oh, ay, sorry. Gadalaga na nagkawat sa picture. Oh, sige. Isang nagdalagan ka kuha sa picture. Ang British na. Sa sili naman nga litrato, si Larry ang nakaputi nga may dugo sa likod. Ginabuligan niya ang mga pilason. Ang may marka nga X, amo ang napatay nga British national. Matapos maglupok ang bulkan, dito pa siya naagahan kaupod ang mga pilason. Si Larry sa karon ang isa na ka-rescuer. Chairman man siya sang Kanlaon Green Brigade, taga-pangapin sang Dunang Manggad. Para kay Larry, mas mabaskog ang lupok sang bulkan sa nagligad nga Disyembre kung ikumpara sa 1996 o galing natabuan lang nga yara sila malapit sa crater. Para sa iya, mas maayo na lang subo nga may ihibalo na ang pumuluyo parte sa aktibidad sang bulkan. Inikuno ang labing importante sa tanan. Dapat ginabaliwala ang mga senyales nga ginahatag sang bulkan. Kung sa kabuto ka time, tungod ka lapit kami to, tunog man sa tunog siya Kaling sang iniya tunog sa nga may... Nalayo ka na, layo ka na, pero tunog na. Tunog nga may dalap saya daw shockwave la. Kaya daw madyaga na mo, paglupok yan, laptop doon munag sa ito. Sa ano na sunod sa pinsan mo, paglupok na naman nagbalik ka naman sa natabo sa una? Wala ka balik-balik? Ay man kayang nga ko nun to sila ni Mrs. Kay Ride naman kami may mga gubag na halin pa na sang last nga naglupok. Mas nakahibalo na ang tanan? Oo. Kaya sa mga may mga may mga seminar kag mga simulation exercise naman kami nagyan. At least daw makatatak ng simo nga hindi ka ni magamusin ni kinanglan ang muning muon mo. Sa piyak sang yan ang inexperyensya, wala siya naguntat sa pag-guide pakadto sa bulkan. 30 na siya katuig nga guide. Ang pinakadako nga leksyon nga natun-an niya, hindi magkumpiyansa. Posible ang paglupok sa bulkan anuman nga oras. Ini man subong ang ginapahibalo sang FIVOC sa mga pumuluyo. Kung basihan ang mga aktibidad sa bulkan, nagapreparar naman ini para mag-erupt. Sa kung saan paano, ano kalawig, kag ano kadako sang halit, hindi pa mahibaluan. Ang panugyan lang nila sa publiko, manginhanda anuman nga oras.